Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:30. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hag Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining bahin ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. If my people humble
Mayong hapon naman sa ito mga palanggang ang mga tagpalamati. Kag siyempre, inyo naman kubos nga alagad si Tita Wilma. Upod ninyo tub-tub-tak na alas 3. Sa karon nga adlaw nga edisyon sa This Is My Life. Miyerkules, una nga adlaw sa bulan sang Hulyo. Paamo ka na iba-tawa, no? Diba? Kay Tito, ginman Hulyo, naginman niya subong Tita Wilma. Pero sa gihapon, kita diriya sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, ada pa kita, ma? Sa idalom sang Modified General Community Quarantine te extended kita dira iya. Kagti sa iton manahibaluan, syempre, ang bugos nga Pilipinas sa gihapon sa idalom sang Community Quarantine. Kag ang syudad lamang sang Cebu, among nagapaidalom sa karon sa ECQ, diba? Nan, kay tungod man sang kaso sang COVID-19 sa ila dito. Kita diri pasalamat gihapon. Although nga makita man naton ang pagsaka sang confirmed cases sang COVID-19, pero wala gitaya sa masiling local transmission na pasalamat kita sa mahal nga Dios. Ang mga makitay na ton nga naga-positive sa COVID-19, mga LSIs, ang mga locally stranded individuals, kag ang mga kauturin na nga mga OFW nga nagabalik diri sa aton sa pungsod Pilipinas para makig-upod iya sa aton pamilya. Sa aton nga ila pamilya, no? Puli diri sa Metro Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental. Gani sige lang, hinay-hinay lang, kag luyag lang naton sa liwat refresh sa inyo panumduman, mga palangga naton nga mga tagpalamati nga diri sa Metro Bacolod. Kundi kahapon until nagsulod ang kasisidmon, may bag-o nga kaso sa Bacolod, 5 ang nagsulod. So, sa kabugusan, may 51 o kon 51 nakita ka mga kaso sa COVID-19. Kaya sa probinsya sang Negros Occidental, 85, di ba? 85 ka mga kaso as recorded iya sa aton sini probinsya. Kaya sa kabugusan man sa Western Visayas, 324 ang confirmed cases. Sa gihapon kita, mga palangga na ito nga mga tagpalamati padayon, nga maghahatag safety sa aton kaugalingon. Kaya ang aton pagpatuman sang kaluwasan, di ba? Safety sa aton kaugalingon, sa aton pamilya, dako na ina nga kontribusyon sa aton gobyerno, suporta sa aton mga frontliners nga maghagan-hagan, tub-tub nga mga lampuwasan na to ng aton sinipagpakig-away sa COVID-19 nga ini. Okay? Yes, Tita Wilma? Kagti, obserbahan ta naman from July 1 to July 15 kung anong dalagan, kag kung anong development. So, padayon lang kita sa mga health protocols nga ginapatuman para sa aton. Ang paggamit sa face mask, pasalamat ako, no? So far nga, magatubang ko sa microphone na at least bisan paano, kita mismo sa aton kaugalingon, makahinay-hinay na, kay makamat-amat na. Pero, hindi gid magkumpiyansa. Kung kamo wala man lang obrahon, hindi man lang importante, nga magwagid kita sa aton puluyan, kag kung magkadto sa kundiin, hindi na lang, dira na lang kita. Kag kung may hulagon kita dira, bisan tinanok nga saging, kag tinanok nga kamote, okay na ina nga pala mahawon, di ba? Yes. Ang mga senior citizen gayuhom ho, okay lang, basta obdanay kita ni Tita Wilma karon iya nga hapon. There is a This Is My Life, tug-tug-tak na alas 3. Pero anong sudan ninyo dira paniyaga? Senior citizens, yes, Tita Wilma, ano ganing i-share to ni Tawe karon sa inyo na naman? Hindi mga magsakit-sakit malang inyo likod. Anong nami, Tita We? Mga pagkaon nga pangontra iya sa pagsakit sang likod.
ano pwede ta kaunon na amo ng tips nga i-share ni Tawe sa inyo karon nga hapon. Siyempre aton matahom nga lalantunon bantayan man ang sulat nga aton sa ni pagabasahon sa inyo about love. Oo nga mga anak, sige. Kahit hindi naton man maano, may ginaya-amat-amat naton sila accommodate sa aton sa messenger ang mga love life nila. Okay, ginaya para kay Tita We, na? Kag ang aton man tag sa ka-horoscope, inyo tag sa ka-zodiac sign. Yes, bantayan man nina sa sininga hapon. Kag sa inyo naman mga mensahe, pwede ninyo mapadala sa aton text hotline. Kag inyo man mga reactions karon. Aton text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Last pasang, aton mga kauturan ara iya sa Facebook Live. Basta nga may, may data lang kamo dira. Kag may Facebook account kamo. Open nyo lang. Search ninyo ang Action Radio Bacolod. Dira, baga-op danay kita tub-tub-tak na alas stress. Pero kung inyo naman mga mensahe, inyo naman mga problema, nga luyag ninyo palabot kay Tita Wilma diri sa This Is My Life, pwede gen. Paagin nyo lang sa personal FB account ni Tita Wilma. Search ninyo dira sa inyo account ang Wilma Antopina Sugaton. May ara dira send message, pwede nyo gid mapadala na ang inyo problema, ang inyo luyag i-share sa aton programa This Is My Life. Kay si Tawe lang na iyang makakita kag makabasa. Okay. Never mind, Tita Wilma. Pero reminders man sa aton mga ginikanan, ngang enrollment abita tapos na sa mga public schools, abi na itong tapos na June 30, pero inagin-extend months lang Department of Health, diba? Gin-announce na ani Presidential Spokesperson Harry Roque nga suno sa iya tub July 15 nga supposedly ma-end ina kahapon nga adlaw. Pangabay na sa mga ginikanan nga hindi na sa linya pangabay lang sa mga ginikanan, hindi nyo na paghulata iya ang Hulyo 15. Antes ninyo ipa-enroll ang inyo sini mga kabataan amo ginanghambal sa presidential spokesperson. Kasi dapat hindi suno sa iya dapat ipagbabayan nga maguntat sa pagtuon ang aton mga estudyante bisan pa nga may COVID-19. Kabalugin man nga hinay ginman mahinay ang enrollment sa karon ilabi na sa private schools. Dako gid, na? Kaya base sa ginpadala ni Education Secretary Leonor Briones kay Roque pagi sa text message, ang nag-enroll sa public school 15,220,315. Sa private school, 672,403. Ina sa bugos na nga Pilipinas. Kung tanawon tayo supposedly, sobra, no? Masobra 15 million ang yara sa record nga mas manubo kumpara sa 27 million last year. Pinsara bala halos katunga gidiya Tita We halos, di ba? Ang wala pa makapa-enroll until now. Anong desisyon yung mga ginikanan how? Ay no. Kag arigali ang pagcore bala, no? Ang pagcore may paandam sa online gaming sa Facebook na. Kaya kita yun dami mga online gaming. So, dira sa Facebook ang pagcore may paandam kay napakig-angot na sila sa pamunuan sa Facebook, angot sa masiling na to nagalapnag nga mga illegal nga panahon sa social networking site. Sa ginpagwa man sa ginpagwa nga pahayag sa pagcore, may naga-organize sa Facebook sang pila ka mga illegal nga panahon, partikular na ang bingo. Gani paandam sa ahensya sa mga netizens, hindi nyo pagsapaka inang ila pag-convince, ila pagpangingganyo nga magpanawar sa Facebook, ilabi na sa karon kadamo sang online, no? Damo ang online para nga pampaligaran tayo sang aton sini oras. Ara kadamo dira. Kag nahibaluan nga sa amo iya nga modus, kon syempre kagat ang mga netizens sa imbitasyon, ginapangayuan sila personal financial details. Kag pwede na ikaw, abi mo, kung maghatag sa imo personal
financial details, pwede na ikaw nga magbiktima sang scam. Identity theft kag credit card fraud na gani pahinumdum lang gid sang pagkor ang pagtaya sa mga online illegal gambling lapas ina sa kasuguan kay wala sang organisasyon sa pungsod nga pwede iya magpapanahor, magluwas gid lamang sa mga licensed agencies. Tandaan nyo gid na. Kag isa pag gid antes man si Tita We magpabati sang matahom naton nga lalantunon sa karon iya nga hapon ay natungod bala sa produkto from China. Mga produkto sang baboy, ni mga pork products kay abi ninyo ang aton dari Department of Agriculture, no? Ang Bureau of Animal Industry, no? O kung nagbai, isa ina kabahin sa Department of Agriculture, ginasiguro nila nga hindi mag-import or mag-export sang pork products halin sa China ang Pilipinas. Pahayag ina sang DA kasunod man sa mga balita nga may bag-o nga sa isang swine flu nga na-discover sa Philippines. Kabati ka muna. Asa na-discover sa Philippines? Na-discover sa China? Kabati ka muna? Yes, Tito Vilma, no? Sa among nga report, ang virus, kung madumdaman ninyo, ang virus halin sa H1N1 strain nga nagdulot man sang pandemic, dumduman ninyo that was 2009. May posibilidad nga matransmit ang virus, no, magsaylo ang virus halin sa sapat, halin sa baboy, pakadto sa aton nga tawo, pero wala pa nakaangkon sang pamatuod na sa pag-angkon sang human to human transmission na ang sa tao pakadto sa tao bilang transmission sa ning virus nga ning H1N1 strain. So samtang wala pa kita likaw na. Paandam naman sa pahinumdum iya sang DA, Department of Agriculture, sa mga sagod sang baboy, no? Sa karon nga panahon nga tig-ululan, kabalugid kita nga nagasaka gid man ang flu-like symptoms sa inyo mga ginaatipan nga baboy, right? Yes, titungod dira panugyan para sa inyo, na nga ang inyo mga baboy sa mga manug baboy nga kun in kaso gid man i-report sa gilayon sa bai sa Bureau of Animal Industry kung may ara bala daw hindi iya ordinaryo nga pagkapatay sang inyo ginasagod nga baboy na kinanglan i-report niyo gid ang swine disease incidence sa natungdan naton nga ahensya ina para man sa aton safety amo na sinasubong iyang himuon naton nga paghalong gid. Okay, alauna 47 Action Radio Philippine Standard Time. Pero antes man ang provincial capital subong gali provincial capital indi diriya sa aton sa siyudad sang Cebu Cebu Provincial Capital will be closed for 3 days. But silingon, igapaidalom sa lockdown ang provincial capital sang Cebu. Halin subong nga adlaw, Hulyo 1 tubtub 3 tuig 2020. Kay nga 15 gid ka mga empleyado sang provincial capital sang Cebu ang nag-positive sa COVID-19. Wala person-to-person transactions sa provincial capital sang Cebu. Amo na iya kita yan, no? Pasalamat kita kakinanglan yan, no? Sige-sige te sa paghalo. Okay, Tita Wilma. Ato na matahong nga lalantunon para iya sa tanan sa sininga hapon from Matt Monroe. You're closer to me. You're closer to me than the shore is.
Philippine Standard Time pero relax lang si Tita Wilma ha. Magabalik para man sa aton mga greetings and of course sa aton man pagabasahon nga sulat sa siningapon pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Okay, padayon sa Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life, 1:57 Action Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, Tito Wilma. Greet ko lang dagali Nunez kag Mendoza family. Kay Lola Elsa nga adlaw-adlaw pamati. Salamat, Tito Wilma. Good afternoon, Tita. Pa-shoutout sa family Salmete sa Barangay Inclaro. Joan Salmete Isiha. Kundi ko magsala Inclaro sa Ilog, pamo ka na wala. Sa Philippine Standard Time. Tayo na sa may Banwasang Ilog. Yes, Tito Wet. Kay Tanene Kampanyel. Salamat, Tita Net. Good afternoon, gidira sa imo. Sa inyo, tanan. Hello from Aguisa, Negros Occidental, Lynn Oxilago. Tane, thank you. You look good kuno. Okay, salamat gid, no? Good afternoon, Tito Wilma. Always gid kami ni Mama ko Titing Valencia kag bata ko Kisha Luis Subaldo gapamati sa imo tagahapon. Kaswabi gid sang voice mo kag kabugnaw. Salamat. God bless the program mo kag more power. Thank you, Novi Valencia Subaldo. Pwede ka tamiyo sa akon Papa Kiko kag Mama Imbing sa Purok Ilabo Barangay Binubuhan kag sa Galas family, Canales family, Milieza family from Jory Calinas, insa Canilas tawag. Sa akong teammate sa Panasiatic na gatamyaw Jory Janjan Canilas ng Barangay Villamonte. Salamat, Tita Wilma. God bless and stay safe. Likewise, dear. Thank you, kid. Good afternoon, Tita Wet. Pag-greet ko, happy 52nd founding anniversary to St. Joseph's High School, Inayawan, Kawayan, Negros Occidental, Incorporated. July 1, 1968 to July 20. Yes. Greetings from Anthony Jones Siblano. Salamat gid mayong hapon dira sa imo. Kag syempre, Tita Wilma ha, dira man sa kay Mama Dear mo, Anthony. Pag-greet lang ko, Tita Tani, happy birthday lang da sa sagay sa akon pakaisa. Kay sino, Grace? Ha? Maninang wait ko lang sa pakaisa ko ara sa sagay nga happy birthday lang da Grace ta. Maninay ka kay baby. Oh, kay baby mo nga cute ote. Oh, okay. Thank you again. Impontulis dos Action Radio Philippine Standard Time. Ito na Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Siyempre, tandaan lang natin, iniyang may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan natin ina. Sa mga may migraine, kinahanglan nyo gid gamit, inom ka mo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw. Kay nga may kasarang ini siya sa pagbulig sa imo abnormal nga pag-function sang serotonin sa imo mga blood vessels. Ang mga kaugatan, tabla sa ito yung bugos nga lawas, di ba? Sa sulod sa itong lawas, different sizes na may gagmay, may pino-pino nga mga kaugatan, may dalagko nga mga kaugatan, di ba? Kag especially ang mga kaugatan pakadto sa itong ulo, pakadto sa itong utok. Tang aton serotonin kung hindi naming pag-function at akihon ikaw sang migraine. That's why nga ang aton ginaswastyon sa imo Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw. Isa ka tibag adlaw-adlaw, ina magamit mo halin sa isa katasa nga mainit nga tubig. Bahuluman mo siya for 3 to 5 minutes before mo inon. Pwede man, di ba? Pwede man sa after sina magamitan mo pagyan na kaya tubtob ano na tawi mo tubtob 1 litro nga tubig ang pwede mo gamitan sang 1 ka tibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ina syempre mabakalman sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Yes, available man sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore. Sa tanan man nga The Generics Pharmacy kag syempre ara available man sa Tita Wilma ara sa may Consuelo Drug sa sulod sang Consuelo Supermarket. Di ba, Tita We? Yes. Kag diri naman sa may Mandalagan ara available sa Country Mart. Okay? Yes. Salamat gid. Kay Sister Jason Young, thank you. Salamat and good afternoon. Pero dali gid lang ang aton mga greetings kay si Tita Wilma magabasa ay na isang aton sulat halin sa aton messenger.
Tita Wilma. Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang aton sini tagpadala sang iya sini problema. Nagapatawag siya sa ngalan Crystal. Si Crystal is 22 years old. Kag ang mensahe ni Crystal sa aton sa messenger nagasiling, maayong adlaw lang sa imo Tita Wilma. Ito, imari siya. Ginatamyaw ko gid ikaw. Pati na ang mga listeners sang This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, kung ang iba nagapadalaman sang ila mga istorya kag problema, gusto ko man magpangayo sang imo advice na tungod sa akon problema sa love life. Love life. Tawagaling ako kay Crystal, 22 years old, dalaga, kag taga-diri lang ko tita sa Baguio City. Hindi lang lihog pagbasaha ang akon FB account. Okay Kabalo ka Tita Wilma, may nagapangaluyag sa akon nga nagapangindi gid ko na sa iya. Hindi man siya gwapo, hindi man siya laway. Sakit ba? Pero tuod lang, wala ako feeling sa iya. Bisan ginbasted ko na siya, hindi gid siya yata maguntat sa pagpangaluyag. Pero, one time nga nag-outing kag nag-swimming kami sang mga upod ko sa work, jutay lang ko na lumus. Kung wala niya ako, gin-save. Halin lang sina, tita, nangin close na ako sa iya. Siguro, nagatanaw lang ako sang utang nga kabalaslan, tungod kung hindi sa iya, siguro patay na ako. Kag sa iya kakulit, ginsabat ko siya, kag nangin kami nga duha. Galing Tita Wilma, hindi ko sigurado kung love ko siya o kung may utang ako kabalaslan sa iya. Ang pamangkot ko lang sa imo Tita Wilma, sigihon ko bala ang akon pagpakigrelasyon sa iya? Mamati lang ko sang imo advice. Crystal. Crystal as in crystal gidiya. Anyway, sa imo Crystal, mayong hapon kag madamo gid nga salamat sa sulat, sa istorya sang imo kabuhi nga imo ginapadala diri kay Tita Wilma sa This Is My Life. Dito ko natandog sa hambal mo, hindi man siya gwapo, hindi man siya laway. Hindi ang tuod ay, sa tuod lang. Ang ginapangindian mo pa na matukan mo. Tuod na tawe, ha? Kung kaisa ang ginapangindian mo, amo pa na ang imo madayunan. Ang ginakaugtan mo man kung kaisa, amo man ang imo mapamana. Pero hindi, joke ko lang na inaangaton, ang ginahambala ni Tita Wilma, inang mga makita naton, inang ginashare sa aton ng mga istorya nila sa ila kabuhi, ang mga nagpalamanan, nagpalangasawa, na nga wala nila gina-expect, nga ay, siya gali ang napangasawa mo, paamo kaya wala.
Sige lang, day, na? Mahambalang gid ni Tita Wilma sa imo sinisitwasyon sa karon. Ano gani? Pamangkuta ang balatyagon mo. Importante ang ari sa sulod sang balatyagon mo. Kinahanglan hibaluon mo gid kung ano ang matudtuod mo nga nabatsyagan sa iya. Hindi nga tungod sa utang nga kabalaslan, kay nagapangaluyag siya sa imo, may utang ka nga kabalaslan, okay, o na ka mo day, hindi giday ha. Kung hindi ka malang sigurado, sang imo balatyagon, mas maayo pa nga samtang timprano pa, kag wala pa madalman ang iya nabatsyagan sa imo, prangkahon mo siya sang matudtuod nga unod sang imo dughan. Hindi pagpasaliga ang tao dahil. Kay kung ikaw may balatyagon nga masakitan, siya mas masakitan kung imo pasaligon. Pwede man nga hambal mo sa nga tagaan. Tagaan mo balas sang nagakaigo nga panahon. Para masiguro mo ang imo balatyagon para sa pwede na para nga masiguro ko kay baw kabudlay nga i-commit kong kaugalingon ko sa imong hindi ko sigurado sa akon matudtuon nga nabatyagan kay kabudlay kaluluoy ka lang mahibi ka lang nami gidya kon hindi kaluoy ang nabatyagan mo sa iya o kung hindi tungod sa utang nga kabalaslan kundi tungod sa paghigom kay abi mo girl kung magdayanay gid man kamo nga duha sina nga hindi ka sure sa kaugalingon mo nga love mo gid siya basi bala kun hindi nami ang abtan sang inyo relasyon sa palaabuton nami gid siguraduhay amo lang na siguraduhon mo ang kaugalingon mo hindi mo siya pagpasaligon mangayo ka time sa iya to make sure kung ano gid ang imo true feelings sa iya para hindi siya masakitan. Ang imo lang hambal mo sa iya nga gusto ko lang mangin honest sa imo. Gusto ko lang nga mangin honest sa imo. Nabala nga ako na batsyagan hindi na kaluoy kundi love. Mangayo ka space gamay di ba? Ngayo ka ni gamay nga space sa iya kag pagkatapos pulo paminsaron mo paamo ka na. Pagkabudlay talagsa lang tabalaga higugma na paamo ka na bla. Ang love gid nga true love, di ba? Hindi nga siling pagka admire mo na sa girl nga ina or sa guy nga ina, love mo na siya dayon, hindi. Lain ang magsiling nga, lain bala nga I want you, I like you, I need you, and I love you. Sabi niyo, amo-amo lang na siya, pulo paras, hindi guro, kinanglan siguruhon gid ang balatyagon, ha? Crystal? Para sa imo. Sa imo boyfriend kay siling paborito yan si Ariel Rivera. Ari ang bahay mo. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw lang ang ibig.
Era, ako rin sa itong letter sender kaya mo naging request. Sa mga nag-message bala no, sa aton FB Live, nga nagasiling, Tita We, nga kis agadula imo audio how. Na kay Novi Valencia Subaldo, kay Mama Rieta Tumlos, nga nagadula-dula, tawi bala, no? Hindi, notice ninyo basta sa FB Live, mag-play si Tita Wilma sang music. Na, basta mag-play ko music, ara dira sa upper right-hand corner ko, na may naga-flash na dira yung siling, this program is muted due to copyright infringement policy. Hindi ta na gusto nga lubagon. That's why nga hindi ninyo mabatian si Tita Weya. Na? Kay on that period of time, nag-play kita sang matahom nga ambahanon. Aton lalantunon, if not, matahom iya nga ambahanon para man sa aton letter sender. Kabay nga naintindihan. Miss Marieta Tumlos, kay Novi Valencia Subaldo, thank you, Gid. Jose Herson Lapinig Junio, salamat man. Kay Pinky Saldivar, thank you, kid. 9. Okay. Patamyaw lang ko, Tita Wilma, sa family dim ko, Panugan family, Tanalyon. Kay sa lola ko, Candida Panugan. Hope nga mag-aayo na gid siya sang husto. Ahay, Lola Candida, get well soon. Kaya pa yan. Nanuman. Kinanglan hulag. Kaon mayo. Kay kinahanglan kon mailim nun nga bulong inom gid. Kinahanglan gid nga mangin mapagsik kag mag-ayo sa gilayon. Lola Candida, salamat gid. Good afternoon as well. And also to all listeners of This Is My Life, greetings from other part of the globe. Sister Jason Yang, good afternoon. Thank you, kid. Masan paano, at least nakaupdanay naman kita. Kay Bia Jonathan, hay ta, monitor lang ko. Okay, amor malayang man. Salamat. Tawe, ga-monitor lang ko sa program mo, samtang nagaduyan-duyan, nga nagabantay tiyanggi, kay daw ginatuyo ako, sila nini. Nasa MCQ kami diri sa Rojas, modified, MGCQ pa kamo Modified General Community Quarantine. Pariho kita sitwasyon diri sa siyudad sa Bacolod, Inday Lani Hibuan na sa inyo dira. Salamat kag yes padayon lang kita nga maghalong Okay, mati lang ko di Tita Wilma asimiging ni gali sa Inaya 177.95. So salamat man sa imo na dera. Okay, Adela Asplico, good afternoon Tita Wilma, nagapamati gid permi sa imo matahom nga programa kay nanamian gid ko mamati bisan ginatuyo ako pero gapamati ko. Ay salamat gid. Adela Asplico. Mary Ann Malunas Uribe, watching and listening at Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy. Salamat gid kag mayong hapon dira sa inyo, especially sa mga taga Pahanukoy. Beverly Acosta, Fahutraw, I really like, hasta lang na nautod ang imo message. Okay, thank you gid. Salamat na naiyak, di ba? Kag syempre man, karon balikan ko lang na ang dugang naton nga mga greetings sa itong sa ni FB Live kag sa itong text hotline. Relax lang, magabalik si Tita Wilma para naman sa ako ni share nga tips sa inyo sa siningapon. Pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Ang balitang ito. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmain handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa itam yung untigid anay na. Happy birthday sa bata ko, Tito We. Birthday niya subong. Ulysses Katunina, God bless man sa imo program. Kag God bless man sa imo anak Teresita. Madamo gid nga salamat. Yazana Bulgarcia sa mga taga-barangay Tangob dira. May damo gid nga salamat. Pero, syempre nga ito na panyawan linament. Nga itong sinipanyawan linament sa nahambal na natin, Tito We. Diba? Ang panyawan manunggal ina siya sa aton pulong. So, dira iya naghalin ang aton sinipanyawan linament. Manami ni siya ihaplos labi na sa pagpanakit sa inyo likod, pagkanto sa inyo hawak, pagkanto sa balikawang, sa bugos gid ninyo nga lawas. Nan, i-try ninyo ina. Pero kung ikaw may arthritis o kung rayuma, kinanglan di kagin magdula sa tupad mo sa panyawan linament nga ini na sa akong dagan ni senior sa Descendera ho naginahambalan ko sa kundiin ka makadto nga parte sang balay dalon mo gina siya para nga hindi ka mabudlay magpanawag sa imo mga apo ma kaya plus lang gid kag maumpawan nami nang imo pamatsyag di ba nanay? Yes, alas 2:22 Action Radio Philippine Standard Time. Pero pwede natin mabakal ang panyawan liniment sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod sa mga butika sa Atubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. Diri sa idalom sa Action Radio sa Jax Marketing kay Miss Eva Sangko. Pwede mabakal ang panyawan liniment, panyawan herbal capsule kag ang aton sa ni Celebrity Kojic Soap. Hindi na paabot da sa aton mga senior citizens. Hindi ari na diyo nagsiling sa aton text hotline. Taw ano tong hambal mo pagkaon panguntra isa pagsakit sang likod. Tinato din na nadula na to siya hindi, nami gid man. Ari pa i-share ko lang ni gamay-gamay sa inyo. Mamangkot lang ko kung naka-experience ka mo sa pagpalanakit sa likod. Akong alay lang, hindi gid sakit. Akong di alay lang, ha? Ang pagsakit sa likod, no? Pagpalanakit sa likod, posible inasen tumasang kung ano man nga masakit, di ba la? Gani kinahanglan niya, konsulta ikaw sa doktor, ina-confirm mo na siya mabatyagay. Pero, kung kaisa ang pagsakit naman sa likod, posible, ma? Tungod sa sala nga no tawi, sala nga lifestyle mo bala, nan, may posibilidad man ina, nan? Kag, abi ninyo may mga pagkaon nga makabulig. Mga pagkaon nga makabulig sa pagpahagan-hagan o kon pagbuhin sang pagpalanakit sang inyo likod nga mabatsyagan. Ano tawi man kay makaon? Ma'am Teresita Malaka Gamala, good afternoon lang dira kay Ma'am Teresita.
Ma'am Elizabeth na yan, dito, si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Ha? I'm sorry, there sa Istam sa Barangay Estefania. Ay, madasiman ng pila, manang Perla, kag si Manang Mercy Mayong hapon lang dira. Okay? Kag subuman kay Ma'am Teresita Guanse, dira sa La Carlota City. Ari ay, Luya, baw, na. Ang Luya, suno kay Dr. Michael Levine, sang Chirocare, ang Luya, damo-damo na siya sa mga compounds nga makabulig para mabuhin-buhinan ang mga inflammation sa atong sinilawas pareho sang pagpalanakit sang likod. Tested and proven sa mga seniors na dasan nga nag-share sini. Effective man ini nga bulong sa nausea, na pagpalanakit sang inyo mga kasukasuhan, sang inyo mga maskulo, mga muscles ninyo, mga kaunuran, kag ina menstrual cramps, bilang pagsakit sang puso ninyo, pagpalangalay sang balikawang ninyo, nan. Ang Luya, the best mandera, na. Ano pagid? Kaon manita, we? Yes! Sino pala kaon manida? Ang mani. Kaya nga, ang mani may anti-inflammatory manini siya. May anti-inflammatory properties ini siya. Kag makhabig man bala naton nga, ano ganito protein. Protein nga kinahanglanon sang aton sinilawas. Tidira kita ya sa anti-inflammatory properties nga ra sa mani. Diba? Kay kung ga-inflame gani, kung gahubag-hubag mga kaugatan na sa likod, di ba gaalay, gasakit, nan. Siling nila, hindi tawi, magkaon ka gani, manigin atake ka, no. Kay, nga, may anti-inflammatory property siya. Ang kape, ang kape pagin, ang caffeine nga, ang kunsang kape, very effective sa gihapon nga painkiller. Di ba? Kay sino man sa ginpatigayon nga pagtuon sa University of Georgia na pamatudan niya nga ang 2 cups of coffee every day makabuligid para nga mabuhin-buhinan, mapahagan-hagan sang 50% ang pagpalanakit sang likod pagkatapos mo workout. Abi ko anay para lang sa mga young ones na iton, pati nagali sa mga naga-workout, di ba? Pero pahinumdum lang sa mga experts, kung mag-inom ka kafe sa isa ka adlaw, kinangan mas sobra pa dira ang pag-inom mo sa tubig. Gets nyo? Kinanglan, let's say, kung mag-inom ka mo 2 cups of coffee every day, kinanglan dublihan mo na siya sa tubig. At kung pala inom ka tubig, no worry. Kaya nga, ang kafe makapadehydrate. Kag ang kakulang sang tubig sa lawas, posible makadulot man sang pagpalanakit sang imo likod. Gets mo? Okay? Yes, tandaan ko gid na. Ang red grapes pagid makabulig. Kaya nga, ang red grapes, nagaangkon man ini sang anti-inflammatory properties or anti-inflammatory compound nga pagtawag sinatawi ang resveratrol nga anti-inflammatory compound. Yes, ara sa red grapes nga napamatudan nga effective ina siya nga pagbato sa pagpalanakit sang lawas. Isa pag Tita Wilma, ang salmon. Ang salmon, rich ina siya sang omega-3 fatty acids. Makabuligid nga mapahagan-hagan kag makabuligid sa pagpahanagan-hagan kag pagbuhin sa pagpalanakit sang imo likod. Ang 2 to 4 ka beses nga pagkaon sini sa isa ka semana, madasin nga makapaayo sang pagpalanakit sang imo likod. Batian mo ha, hindi adlaw-adlaw, 2 to 4 times a week ang pwede mga pagkaon sang salmon, di ba? Subong kabalo na kita, kung ano makabulig. Bisan, not necessarily nga 101% nga madula ang pagpalanakit sang imo likod, kundi mapahagan-hagan sini kabalo na kita kung ano ito himuon, di ba? Gani, kung permi nagasakit imo likod, try mo ni mga pagkaon nga ini. Pero pahanumdum lang. Kung tama nagikasakit ya sang likod mo, hindi ka na magduha-duha. Ang imo ya kinahanglan, Dr. Gid, kung nagapalangot-ngot gid. Pero tandaan, Luya mani kafe, ano pag ito tinatawi, ang red grapes kag salmon, may kabulig, paganhagan sang pagpalanakit sang aton likod. Pero again, kung sobra, relax lang. Doktor ang kinahanglan mo. Di ba?
Oo, Tita Wilma, kung magkinanglan gani ka mo, bulak? Yes. Mga fresh flowers dala arrangement, ara iya sa John and Christine Flower Stand sa likod sang Bay Center, Ferrero Street, ina. Pero pwede ka mo ka-contact, cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. The package pwedeng-pwede ken. Ara si Maymay kag si Tintin nga mag-entertain sang inyo sa mga needs. Relax! Balik pa ko pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial break. Cellphone Plus Gold. Ko si Mercy, harap po nga Moranas. Nagpa-check up ko, gintagaan ko bulo. Wala Japon ko noong pawan. Try ko ang Cellphone Plus Gold. Sulod sa tuwa ka bulan noong pawan ko. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Squalene capsule nga 100% pure squalene, wala lamod chemical, kag wala sa malayan nga side effects sa aton lawas. Importante lang gid subong mabaskog ang aton immune system para may ibato kita sa virus nga tama kabaskog nga makahalit sa aton lawas. Kinahanglan man ang aton sini health protocols ang paggamit sa
face mask, kang social distancing, ang personal hygiene, himuon ginaton, adlaw-adlaw. Amo na ganing advice naton kung wala man ang kamo importante nga hilimuon, pabili na lang sa balay, hindi importante ang kaladtuan, much better to stay at home. Para nga safe na safe ang tanan, di ba? Kag siyempre hindi ginaton pagkalipatan ang atong sini Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene pagbugtaw sa aga. Pero kung may problema, ikaw sa imo ikayong lawas 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kay nga ini ang oxygen capsule naghatag 99.9% nga additional nga oxygen supply para sa aton mga cell sa lawas nga in case bala nga manghuyang ang aton mga cell sa lawas, madasig siya nga makahatag suporta para malikawan ang stroke, ang atake sa korason, kag syempre ang stroke syempre si di ba? Pero kung ikaw may panamangkutan sa itong produkto, kag sa imo ginabatyaga nga itong Dr. Pinoy Hotline, 441-1299, kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kaluga sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, sa tanan nga The Generics Pharmacy. Tita Wilma Panyaga, tagapamati ko subong ka-relaxing kagkatawhay pamatian. Saying this is my life. Salamat, Gid. God bless you and take care always, Tito Will. Likewise, Miss Gina si Sir. Hello, Tito Wilma Monitoring. Thank you, dear. Keep safe man para sa imo. Vicky Zamora Fuentes, good afternoon, Tito Wilma. Watching from Singapore. Panyagat ako no, apan-apan. Ang sudan, wow! Maria Tatunglos. Enjoy lang sa pagkaon. Dalang si Tito Will. Miss Heaven Heaven. Thank you, Gid. Good afternoon sa imo. Salamat. Jude Gales Makawili, salamat. Tamyaw lang. Watching here 4th floor, number 8282 Clemente Husa Street, Malibay, Pasay City, Philippines. Jude Gales Makawili, 42 years old, from Barangay. Diin ikaw? Naupon na dula siya, nagpisik. Okay, anyway, thank you so much. Taway akatuan tayo na atong sa ni horoscope. Bantayin inyo tag sa ka zodiac sign. Para karon nga adlaw, syempre, unang adlaw sa bulan sang Hulyo, July 1, 2020. Happy birthday sa ating mga celebrators. Kag happy wedding anniversary man sa nagaselebrar sa ila sini mga wedding anniversary. Okay, Tita Wilma? Yes. Unahon naton ang mga sa ulog sang ila birthday. Yes, mga Cancer ina Tita We. Ang mga Cancer natawo Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, sa mga Cancer, abi mo ang imo focus subong, amo ang inyo puluyan, ang inyo sinibalay. No, ara ka dahil nag-concentrate karon nga adlaw. Kag tungod man sina, irritable ka. Tungod sang kagamo nga makita mo sa imo palibot, relax ta. Ang imo himuon, kabaluta kung gaano ka da subong, paninlo to, pero ang samtang nagaobra ka, sige man ang hambal sang imo baba without knowing nga mga gagwa gali sa imo baba, mga masakit na nga tinaga, kag may nagakasakitan na. Pagkatawhay lang, amo lang na dapat himuon mo para wala sa may balatyagon nga masakitan. 5, 10, 12, 25, kag 31 mga masuwerte mo nga mga numero. Empire Gold is your lucky color. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, mga Leo, feeling mo daw kakitid sang imo palibot. Dumatsa mo lang inahulagan mo, kagamay lang. Stay tungod sina, daw pati paminsaron mo, daw limitado man, daw kakitid man. Bot silingon, pag amo sina, ang imo madyang, malipot ang imo pasensya. Madali ikaw maakit. Gani relax. Relax lang. Magpagkatawhay ka. Kung ano man nagbisyo mo, untatan. Hindi na titawin naghambal, kunding imo horoscope. Leo, mga masuwanti mo nga mga numero 8, 10, 13, 25, kag 32. Lucky color, orange. Kadto kita sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo natawa Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, kung ano man ang imbitasyon sa imo karon nga adlaw palihog,
suno sa imong horoscope balibari lang. Likawan mo ang pagtinipon-tipon ani karon nga adlaw, ang pag-enjoy-enjoy, kag kung may kaladtuan ikaw, ipaiway mo man anay. Magpahimunong ka sa inyo balay, Virgo, ang hambal sa imong horoscope. 5, 15, 24, 30 kag 42 ang imong mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Sa mga libre naman, mga nataw Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Hindi pagpagamuhang pensar mo tungod sa nabatian mong advice. Ay, hindi pagpagamuhang pensar mo. Ang himuon mo, tunan sang maayo, kung bala dapat mo sundon, dapat mo himuon. Diba? Kinahanglan gid binagbinagon anay Libra. 8, 16, 20, 26 kag 36 mga maswerte mga numero. Aquamarine is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, sigurado sa karon niya nga adlaw si Scorpio mapagsik. Kaya nga, preparado siya sa pag-atubang sa iya mga responsibilidad. Padayon na ang imo pagkamalipayon iya karon nga adlaw. Nasuwati mo nga mga numero 1, 9, 12, 21 kag 28. Cream is your lucky color. Sagittarius, sa mga Sagittarius naman na taon, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21, ang imo mga nabatsyagan nga mga paghinakit sa nakaligad, madula ina. Hindi ka basta-basta magpamati sa iban. Abi usisa abalas ang maayo. Usisaon mo inaanay sang maayo antes ikaw magpati. Gets mo? Maswerte mo nga mga numero 14, 19, 21, 39, kag 45. Your lucky color is purple. Nabatian naton una nga bahin sa aton man pagbasa sang inyo mga zodiac sign para man sa itong deg sa ka-horoscope. Karon nga adlaw, so relax, balik pa si Tito Wilma pagkatapos sini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Philippine Standard Time, alas 2:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ang ining oras ang inadulong sa inyo si Kalwan Sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Okay, padayon man si Tito Wilma. Good afternoon, Tito We. Watching live from DSBR Don Salvador, Benedicto. Hi, Tito We. Kusog-kusog di ang ulan sa amon. God bless, Tita Jean Melmida. Halong lang, no? Okay, Ninita Calamba Figueroa. Good afternoon, Tito We. Salamat. Ay, Jack Balaan Berador. Mayong hapon, Tita, si Micol, insakto na, Micol Belio, gali always, gid ka pamati diri sa Isabela, Belio and Vargas family. Thanks. Okay, salamat, kid. Ang aton na DTX 500 capsule para inaiya sa aton man complete management sang aton sa liver kung aton atay, kinanglan tagi na adlaw-adlaw, kay nga kinanglan adlaw-adlaw, matinlo ang aton atay. So, ang aton DTX 500 capsule, may detoxifying compound din na siya. Kag, pangontre naman sa liver inflammation, may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants ang DTX 500 capsule. So, kinanglan min tinahon na ito nga healthy nga itong liver para active siya, di ba? Active siya kag fit sa pag-function, sa paghatag sa aton mayo nga pamatyagan adlaw-adlaw. Pwede na mabakal dira sa mga butika man sa inyo tag sa kalugar, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, kag pwede kita makabakal online, na? Pwede kita makabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganya.ph. Kagaya man sa Facebook page, pwede ka mo makabisita. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kay Klinika di Alternatibo Medicina. Mag-order ka na, pwede pa yung ma-deliver mismo sa inyo puloy. Okay, sa mga kinahanglan gali mag-loan tungod sa kapigaduhon subong o kung let's say kinahanglan ninyo sa inyo negosyo or whatever nga importante gid kaayo basta kompleto lang ang inyo sini mga requirements. Yes. Ara ang Golden Sun Finance Corporation. Nubo ang interest, madasig ang pag-process, madasig man ang pag-approve, no? Di kalidad ang serbisyo nga ginahatag nila dira. Pwede ka mo makabisita sa Golden Sun Finance Corporation sa corner LN Agustin Drive, kag Lopezino Street, Bacolod City. Pero pwede man ka mo maka-inquire pagi sa pagtawag sa telepono, sa landline, 4348788 kag 7076730. Pwede man sa cellphone, no? Pwede 0925-708-8424. May mga sanga ang Golden Sun Finance Corporation, ara sa may Silay City, may ara man sa Victoria City, Kabangkalan City, kag sa may Bago City. Kaya, dali lang kita puso nanay ni Tita Wilma mga nabilin nga mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga adlaw. Yes ba, Tita We? No, Capricorn na kita. Ang mga Capricorn, natawo ini sila Disyembre 22.
tuig dos. Disyembre 22, tubtub Enero 19. Tita Wilma, come on. Okay. Sa mga Capricorn, ay may mag-offer sa inyo sang trabaho. Pero pulo paminsaron mo gid anay sang maayo. Kag tulot timbangon mo pagid ang kaayuhan nga madulot sina sa imo. Gets mo? Yes, Capricorn. Justice Ace, 20, 31, 42, kag 44 masawati mo nga mga numero. Maroon is your lucky color. Okay, Aquarius. Mga nataw Enero 20, tuptub Pebrero, just si 8. Yes, Aquarius. Ay matutuon nga, abyan, ha? Subong mo gid makilala kung sino sa mga abyan mo ang matutuod kiyan. Kag timing man, timing gidya subong para nga makilala mo ang mga nagapakuno-kuno lang gid nga abyan mo. 8 Justice Ace, Justice 9, 30 kag 32 mga maswati mga numero. Dollar green is your lucky color. Kag yes, Pisces, mga nataw naman Pebrero, Justice 9 tubtub Marso 20. Ang mga Pisces karon nga adlaw dako ang pagsalig sa ila kaugalingon. Gani positibo ang paminsaron kag tungod sina magadala iya sang maayo nga resulta sa managakatabo sa iya kabuhi karon nga adlaw Pisces. Kinanglan padayunon mong imo pagkadeterminado hambal sa imo horoscope. Mga masuwati mo nga numero 5, 10, 14, 35 kag 36. Blue is your lucky color. Sa mga Aries naman, mga nitao Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, hulatang husto nga oras sa gusto mo matabo sa kabuhi mo. Medyo mabulubudlayan kagidman, pero panugod lang na. Pagkasugod sina, mainad ka, okay naman ang tanan. Never surrender, Aries. Tandaan mo gid ina. 2, 10, 11, 14, kag 31 mga maswerte mga numero. Your lucky color is rose pink. Sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Dugang-dugang niya ang imo pagpaninguha, ang imo pagsakripisyo. Dugangi pag ginang imo pagpangamuyo para makalikaw ikaw sa bulilyaso. Bulilyaso sa trabaho mo kung sa anuman nga bagay nga kinahanglan maghalong kagid permi Aries. Yes, Aries, Taurus na natawi yan. Ano man tawi? Yes, Taurus. Yes, Taurus. Mga maswerte mga numero 6, 13, 19, 29, kag 35. Green is your lucky color. Kag sa katapusan natin yung zodiac sign Gemini. Ang mga Gemini na tao Mayo 21, tubtubunyo 21. Do ka namin isang dalagan sa negosyo mo. Ina sa mga Gemini nga magnegosyo, no? Okay, gidya suno sa imo horoscope ang dalagan sang imo negosyo karon nga adlaw. Kag may mabaton pa ikaw nga maayo nga balita. Wow, kanami lang, no? Okay. Mga maswati mo nga mga numero Gemini 3, 9, 15, 29 kag 35. Your lucky color is ocean blue. Nabatian nato ng atong mga tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon niya nga adlaw, Miyerkules, Hulyo 1, tuig 2020, perti na pangita mo effective siling gusto ya gidya epektibo nga food supplement para sa iya problema sa iya dugo kay kadamo sa iya problema sa iya dugo, iya uric acid, iya magnesium, iya potassium, ang iya blood sugar, iya tanan na lang basta dugo iya ara gina dira. So kinanglan malimpyuhan man ina adlaw-adlaw. Kinahanglan ano gani Tita Wilma? Yes, mag Zenthone Plus Gold ikaw kay nga ang Zenthone Plus Gold mas ini nga gin pabaskog para nga mas mangin epektibo pa, di ba? May dugang dira nga extracted sang amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Tandaan na doon, Zenthone Plus Gold, pwede ina mabakal sa inyo man mga suki nga mga butika. Tag 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon One City to Wilma sa This Is My Life, alas 2:58. Preparar man kamo sa duga atong pagpangapi-dugi-dugay. Siyempre, mainit nga tubig kag Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Ang nanasidi kag non-caffeine nga kafe, kag siyempre, nakapangapi ka na ya, healthy ka pa, di ba? Coffee reinvented and coffee for your health. Nagapa-alerto sa imo, kag siyempre, once na makainom ka sa black coffee, feeling mo happy ka na. Diba tawe? Kaya nga ginapa-improve sa nga itong Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar nga itong sini mudo. Kag siyempre, kung may mudo, tamali pa yun kita, di ba? Kag isaman ini sa mga pinakamayo pamaagi para nga pakigbatuan na ito ang depression. Kag dumdumon nyo lang having 2 cups of black coffee every day keeps depression away. Yes, so, Tita Wilma. Na, among ibang tingala ko sa unang
nga amang inom sila kape, gusto nila black coffee, kag nga gusto nila wala sugar, kay nami siya gali, di ba? Okay, Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen. Tandaan lang, kindness is like coffee. It awakens your spirit and improves your day. Eddie Laos, good afternoon, Tito Will. Mag-monitor kami Japo ni Nana Isabel that is a Cane Town Victorious. Thank you, Gid. Karma na ay salamat man sa imo. Kag gali daligid lang malipatan ko ni siya karon. Kay Miss Jane Candido kag kay Nanay Pert Candido. Salamat gid kag mayong hapon. Ginagwit man mi Miss Jane ang taga Fairmart Tricycle Drivers Association dira sa Barangay Sumuag. Ang mga followers ng Action Radio, si Pat, si King, si Alog, si Lito, si Tanining, manuprutas dira sa kilid sang Fairmart. Salamat gid sa inyo kag mayong hapon. May kon maka-swing kita dira. Kay pangitaon tagig kamo. Kay ti gusto man face mask sang sang Action Radio. Anyway, thank you so much gid sa inyo tanan. Kay Sir Ed Dulmatico, thank you. Kay Ma'am Dera, salamat man sa imo. Kay Alma Gonzalez Posesyon, salamat gid. Kay Sir Doms Ortiz, madamo gid nga salamat. Kay Jory Canilas da, salamat man. Pero syempre, relax ka mo, anay. Opdi ninyo si Tito Wilma sa atong prayer against COVID-19, Horacio Emperata. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuong sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila paalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulit sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kani. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, madamo nga salamat sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Salamat sa inyo pag-upod. Padayon kita nga mga pangamuyo. Kada hapon para man sa aton ginaatubang sa karon nga krisis, ang COVID-19 pandemic. Aline Oxilago, hello from Aguisa Negros Occidental. Kay RC Matutineg kung Banyas Inday. No, hello, Tita, watching here live from La Granja, La Carlota City. Sal 5 de Nobyembre, always gid ga monitor Familia Camacho si Bonga Herman Lingoste kag Odi family diri sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank
Thank you, Kid Tito Welms. God bless and keep safe always. Thank you man. Sa inyo man, tanan mga palangga na ito nga mga tagpalamati. Pero antes man, si Tito Wilma magpaalam sa sininga hapon ang eton Bible verse for the day. Halin sa John 15, chapter 10. It says, if ye kept, not Tito Wilma, if you keep my commandments, you shall abide in my love. Even as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Salamat gid sa inyo mga palanggang mga tagpalamatikang madamo. Gid nga salamat sa akong sa inyong mga partners sa technical control. Action Nelmar Madera kag action Elroy Rutilio, salamat gid sa inyo. Kag siyempre sa ngalan man sa among station manager Action Nona Di Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tito Wilma nagapaalam, tub-tub naman liwat mo. Standby sa may taong mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,